Sa mga nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 21 ka health workers sa Provincial Hospital sa Silay ginpaydalom sa quarantine. Sineco may balayran sa Kepco Salcon bungod sa extension sang agreement. Sa balita nasyonal, expansion sang face-to-face classes ginrekomendar sang DepEd. Kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas underreported. Sa balita international, Kalimantan, bago karon nga capital city sang Indonesia. Sa balita sa sports, PSC ginrelease na ang 3.3 milyones pesos nga pondo para sa mga interest sa Beijing Winter Olympics. Balita entertainment, mga show ni Celine Dion ginkanselar bungod sa problema sa iyay kaayong lawas. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga malaking epekto sa lawas ang pagdala ng cellphone sa comfort room. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw Miyerkules, Enero 19, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline nag-apekto gyapon sa nasidlangan nga bahin sang Visayas. Ang amihan ang nag-apekto naman sa Luzon, kag iban pa nga lugar sa Visayas. Ang Western Visayas kalakip ng probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may mga laptang pag-ulan bangon sang amihan kasarangan tulto bawas kong huyop sang hangin gikan amihan na silangan mabatyagan naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tulto bawas kong ang pagdapya sang balod. Samtang adlaw na butlak las 6 kaina, magatunod naman las 5:43 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na kag welcome mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning Aksyon Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan nga nagapamati sa gyapon via Facebook Live and YouTube, maayo gid nga aga. Yes, kag you look nice sa imong Christian Dior. Wow ha, Christian subok ka Dior pa na siya? nagamba sa akon. Yes, gift from SM Nonski Magbanwa. Okay. Thank you so much. And thank you, good Action Boy, kay Ma'am Van. Yes. Mayo, Ma'am Van, thank you so much gid sa imo ginpadala diri sa amon. Ara pa, aga Sa- pa si Migo ta Milili Oligo. Gani, thank you sa ato niya career. Ang career si Milili Oligo. Oh, mambisan kay inula, no? Gindulog ya gid, boss. Salamat gid katama. Kaga, thank you gid sa beautiful dress, Ma'am Van. Yes. Sa ano isuksokon ko to sa ano sa Friday. Friday. Correct. Kaya day off ko, boss mong. So, hindi ko siya pwede masuksok. Kala, yung mga ka lang sa imo nga balay, naka-ano ka gid yan, naka-dress gid yan. Kaangayan dito sa imo sang amotor. No? Yes. So, lang tawon mo sa ano, sa Biyernes. Kung angayan gid man ko. Okay. Kalay. Thank you so May much. picture din si Milili Oligo. Ho? Nasuksok niya ang t-shirt kaya ang kalo yung padala ni Miss Van. Ay, bongga. Send niya si mo? Ha? Ginsan niya si mo? Ginsan ni Ma'am Miss Van. Sa imo. Bongga. More to come ko no, more to come, Action Doors. Wow. Thank you, Ma'am Van. Salamat, Gid. Salamat gid kag kay Dr. Matt Mayo. Yes. Good morning kag thank you very much. Sige. Sa kay Alex Fuentes dira maayong aga kay Kurt Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan Hacienda Guba Central Maaw. Enrique Caballo Subaldo Jr. Connie Laparan, good morning man sa Laparan, Labaniego kag Esparesia family, no? Si Connie Laparan sa Pandanon DSB. Christine Minias Villalobos, good morning man. Kay Teresa Linaha Kayaw, Juvie Monares, Clinto Diesto, halin sa Brisbane, Australia. Kay Miss Jinky Dialagdon, salamat liwat sa Stars, Insen. Good morning liwat dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Kay Athea Kim Iriman, alagad Kevin Henry, o sa mga taga-Himamay, Hinubaan. Good morning dira sa inyo, ha? Kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao, good morning, good. Martin Aliling,
Kag hambal nila agad Kevin Henry. Good morning people of Negros. Dan like and share. Salamat gid. Like and share mga kaaksyon sa aton nga Facebook Live. Salamat gid sa naga-like and naga-share. Si Miss Yvonne Buischer from Germany. Good morning. Josette Lumeda. Morning man sa imo classmate. No? Kay Panga R.R. Reginio. Nya good morning landa tiway kita da. Ada ka adto di siya Wala mang gyapon, chika, ya lang na iya, Sugid RR pa sugid ka ya. naman RR limo makadto ka di ka makuha sa imo nga dugay-dugay ang kalendaryo ta ma 2023 na wala mo pa makuha ang 2022. Wala siya gyapon ka, Oo. hapit. Hmm. Sige. Rochelle Evangelista, happy fiesta sa Barangay 14. Yes, karon nga adlaw gali fiesta na da sa Barangay Sa? 14. Barangay January 19 na da 14. sila. Oh, happy fiesta dira sa inyo. Sol Lama Barnatsa. Sawadika, dara sa may Thailand. Salamat man for sharing sa aton nga live, no? Sige, kaga bilang ko na abot sa Bacolod. Ari ni sa gali sa Bacolod si Arara. Standby na sa aton mga balita lokal. Morning edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, 21 ka healthcare workers sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay ang gintaydalom sa quarantine bangod sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, 7 sa mayne ang positibo sa RT-PCR test, 8 ang high-risk exposure sa mga pasyente kag watchers, kag 6 ang under observation. Kalabanan sa nagpositibo ang nakadestino sa OB-GYN Outpatient Department Services nga nagatatap sa mga nagabusong kag manugbata nga mga pasyente. Duha pa ni Diaz, kalabanan sa mga nagabusong ang positibo sa rapid antigen test kang iban nagpositibo sa COVID-19 matapos ang RT-PCR confirmatory test. Ang mga nagpositibo gindala na sa Cadiz District Hospital sa siyudad San Cadiz nga isa sa mga COVID-19 designated health facilities sa Negros Occidental. Nagligad nga Lunes, ginsuspender sa OB-GYN Outpatient Department Services ang TLJPH kagin limitahan ang admission sa mga emergency cases lamang bangod sa pagdamo sa mga hospital personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Nagbalik sa Zoom teleconference ang session sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Inikasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases sa siyudad kag bilang precautionary measure kontra sa virus. Sunod kay presiding officer kag Vice Mayor Elcid Familiaran ang virtual session na nagbalik sa Enero 12 matapos ang duha ka face-to-face session sa Enero 5, 2022 kag Disyembre 30, 2021. Sunod sa BC Alcalde na pamatud-an na sa mga eksperto nga madasig ang paglaptas ng virus sa aircon nga lugar ang may kinananay kag madugay ang istoryahanay. Temporaryo nga magasira sang isa ka semana ang opisina ni Bacolod Councilor Cindy Rojas sa Bacolod Government Center. Kasunod nga gintrangkaso ang tanan sini nga staff sa iya nga opisina. Sa Facebook post, nagpasiguro si Rojas nga mong chair sa Committee on Returning Residents padayon nila pagtrabaho ang sa mga concerns kag clarifications sa mga returning residents. Las 4 sa hapon, Martes, sang nagsira ang mga talatapan sa Bacolod Government Center para sa maidid nga disinfection bilang precautionary measure kontra sa COVID-19. Sa dugang nga balita lokal, ginbulgar ni Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho nga may 280.2 milyones pesos nga outstanding balance ang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco sa KEPCO Salcon may kangtanan sa 20 megawatts 1-year extension agreement. Sa interview sa Action Firing Line, ginpayag ni Sancho nga nagpadala sang sulat ang KEPCO Salcon na petsahan Enero 14 sa Seneco angot sa notice of default nga ipatuman kung mapaslawan ang
ang kooperatiba sa pagbayad sa 280 milyones 298,294 pesos nga ginaligan nagsugod sa tungbulan sang Mayo 2021. Dugang pa ni Sancho nga ginatagan lamang sang 15 kadlaw ang Seneco, agud niya masettle ang balayran kag kung hindi makabayad may posibilidad nga i-terminate ang supply obligation. Ginasukot sila sang KIPCO Salcon, kaya ang ila sinigin-charge na time of use bala nga rate na mas manubo sang sa power supply contract nga ginaprubahan sang ARC. No? So much so, na ang account sang Sinico naglabot na sa 280 million, 298,290 siya do sinika kululbaan, no? Kabahin sa pagpayag ni Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho. May pangabay na sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod nga palawigon ang nagaparaan ko ng business one-stop shop sa Ayala Malls, Capital Central. Ang boss ang natala na kung tani magatakop sa mabot nga Enero 20, tuig 2022. Sunod kay Stella Rose Rayos, pamuno sang Permits and Licensing Division Office, may komunikasyon na ang ginpadala ang City Treasurer's Office sa konseho nga palawigon ng boss tubtob Marso 31 sa tuyo nga matagan sang nagakaigo nga mga taxpayers nga magproseso sa ilang business permit. Ginpatag ni Rayos nga sang wala pa ang COVID-19 pandemic, ginapalawig ang boss tubtob Pebrero apang bangod sa pandemya, ini ang ginpalawig tubtob Marso 31. Sa datos sang PLD, tutup Enero 14, 11,539 na ang business registration sa syudad. Sino pa kay Rayo sa tiyon nga ma-extend ang boss, wala sa impatuman nga 25% surcharge. Ang boss ang nagaparayon sa 4th floor sa Ayala Malls, sa dinyara ang matalatapan nga involvado sa pagkuha sang business permit. So, sa subong, as per kay Miss Arlene, ang balya daw pagkabalo pa do until March 31. As of Friday, no, ang aton nga business registration is mga 11,500 plus. So, ang kina-expect na pa, siyempre, 2021, the business registration is mga 22,000. Si Stella Rose Rayos ang Permits and Licensing Division. Magapangalagad bilang Bacolod Election Officer si Attorney Revo Sorbito halin sa siyudad sing La Carlota. Si Attorney Katrina Kanya naman nga umalin sa Bacolod ang i-reassign sa siyudad sing San Carlos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Kanya kahapon sang agas ang ilan na bato ng mandong ang pirmado ni COMELEC Chair Sheriff Abbas angot sa reshuffling sa mga election officers sa Region 6. Suno kay Kanya, ang reshuffling ang masami ginapatuman antes ang eleksyon. Mag-uumpisa ang bagong assignment sa mga election officers subong nga adlaw Enero 19. Ako, reshuffle, nakalito sa San Carlos City. Oo. Ang for Bacolod City, Attorney Revo Sorbito will be the acting election officer. Kabahin sa pagpahayag ni COMELEC Bacolod, Officer Attorney Katrina Kanya. Expansion sang face-to-face classes, ginrekomendar sang DepEd sa mga yara sa Alert Level 1 kag 2. Samtang kadamuhon sang kaso sang COVID sa Pilipinas, underreported. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete. Sakay NCN Galoyo, no? Good morning dira sa imo. Stella Tafalla Laus, Melvin Peñafiel, kay Margie Abatayo Padilla, watching from Kawayan. Wengski Lim Morales, mayong aga man dira sa imo, kag kay Natnat, kay August dira, no? Good morning. Wala di sa akong day. Oo. Showbiz. Kay Lester Ray Benitez, ay may aga dira ka good morning man sa mga teachers ko no. Sang Sumag National High School kag si asawa Ayesa May Katage Benitez. Ayes, good morning dira sa imo. Kag sa tanan nga mga teachers sa Sumag National High School halin kay Lester Ray Benitez. Thank you for the stars. Agin send ni Lester. Jeffrey Arcoyo, Georgia Gargasiran, matugnaw nga aga, Action Boy and Miss Dorel, kapita. Ario, may kape man ko Miss Georgia, ario. Nan. Ay, hindi niya soft drinks. Coke na yan. Yeah. Ano niya Ay yung na, dalaga? dori mo yaman. Ang action radyo ko nga kapoy ko pa makuha, gurang magway. Ay na, no. Kat sa kadamo, bisang kap mo mong. Kundi. Kundi. Action radyo ko nga magway ko pa makuhaan. Sige lang. Yes. Sakay Stephen Gansa Simbit sa La Carlota, good morning man sa imo from Lester. Ray Baryoga, si Lester nag-send another 100 stars. Wow, salamat, Gid. Saan ka mapuli, Lester? Aman. Para makamit man ta sa iya di ba? Gani man. Kay Emmy Esmeralda Dolido, kay Felipe Napiesa Jr. Good morning kuno from Barangay Sampinit, Bago City. Inatamya niya man si Diana Ven Napiesa, Samantha Faith. Samtang kapangape, gatanaw kami. Ay, very good. Thank you, Gid, no? Sa tanan dira nga mga kapihan. Good morning sa mga nagapangape. Sa Kailani Kapihan, sa DK Kapiha, sa DK Cafe, sa din pa nga mga kapihan dira sa Pontevedra. May mga ang isa to ka kapihan to Pontevedra to siya Ang di lipat lang ko sa ngalan. Ang kita pangapihan bla ni Winston gun sa Juan Bla Gonzales bla. Gani, nalipat man ko. Ang atong to bla nga leader sa Sa Recreo. Recreo, Pontevedra. Sila nga pangapi man na sila, no? Kag ang akon nga signal nagtiyog. Oo. Ano tabo? Nag-pause ka? Ara naman nagbalik naman Kay May Flores Alcantara, kag Greens Evangelista. Ano ni siya ni Rochelle? Basi pa kaisa? Rins ni siya Rins nga R-I-N-Z. Rins Evangelista. Basi tupad balay. Basi
ibang paliyo sila apelido. Evangelista. Pares sa balay. Hindi, pareho apelido, pareho balay. Pares sa balay, pares sa apelido. Rins, tapos Rochelle, ate, pakaisa na. Sila siguro, or mag-utod ni sila, kaya nga, tanan mo. Sila ni RR, guro. R.E. tanan Sila sila. pagiging ni RR, pagiging, kung pagiging. Feeling ko pa rin tiyari, basta ni R.R. Rehinyo. Kay double R pag ito saya mo, ti mga R nga daan. Usually, mga ulutod ba, may amo na nga mga pamilya, ang mga magulutod. Ang mga bata nila, ginapangalanan nila sa start with the same letter. Correct. For Samon, di kami tanan. At di ka mo tanan, Gle? Yes. Nga, Kay Dominador. kay Dominador. Oo. Kay Baytani, si Hope Jean ko tani. Tigaling kayo magsugot Hope si Jean. Papa. Kay nga, Si Grillo ba? di, kung Hope, si kanila, di pwede paglaom. Paglaom, mga. So, amo ni Papa, pwede i-D na lang tanan. Kaya kalay, maguro kong dope. Dope Jean. So, amo na. Dahil lagi na boy, may uploads ko na. I-uploads. Pero sa kay Eden, diyo tayo lang na ang ngalan niya tublatan ni kuan ng Dulce Amor. Dulce Amor. Kay Sweetheart. Sweetheart mo. Sweetheart. Tida Dulce is sweet. Yes. Amor is love. Dulce Amor tani. Sweetheart. Aw? Tsakta? Ang butya ay guro Dulce. Ang Amor. Tika Amor love from the heart. So sweetheart tani. Sige na kay Islan. Ko na yung action boy ha. May Sige lang. Islan ta di anay. Eric Fernandez, good morning man. Kag si Ma'am Van Mayo ara subong sa gym. Ay tapos sila guro car wash. Kaya pa car wash sila ni Doc Mayo mo nang pa-gym guro dayon. Wala pa sa padala stars kay out of stars pa siya. Wow. Siya Those ginigada. stocks lang ba no? Si Ma'am Van ginigadaan niya ang stars of all season niya kay magpadala na sa stars siya tag 7, tag 8 ya ka Yes. sa pag-send niya sa tag 100 ka Siya stars. niyang pakaisa ni Vilma Santos. Stars for all season. Yes. Basta gani may star party, ara din si Miss Vanya, di ba? Na pwede ang send you din sa stars galing na out of stars ako no sumuki nag-gym pa siya. Sige. Sa kay Feby Alvarez dira sa Murcia, good morning man. Stella Marie Celis sa Bago City, good morning man. Kag liwat happy fiesta dira sa Barangay 14 karon nga adlaw. Amo na ang ilang fiesta dira. Kag buwas 20 sige lang. Webes was no si Action Eden. Absent ka naman buwas? Ha? Absent ka naman buwas? Wow, di pwede day off ko. Day off ko bala action boy. Ay gila. Abi ko ano black on Webes, black on White, kadi gabi ko ni absent ka. Ay, sa action ni Den bla absent sa Sabado. Nga di naman sa iya. Di siguro na mian sa birthday mo guro. Daman niya lang na sa akon. Ay, nako. Tiyan mo na, so sa Sabado of the night kita gihapon. Okay? Wala naman siya sa So, Sabado. nag-attend gid ko sa imong nga birthday, ma-attend gid ko ya kay for sure. Basi pa lang, mapadala si Mayor. Sang lechon niya baka. Sino nga mayor? Mayor Bing. Ito Alaga daw pala naman. mayor ng mga amigo ko. Ti ako yung si Mayor Bing ako niya. Kay do mas lapit. Mas Kaya kalayo lapit. naman to kung sa Binalbagan si Mayor si Mayor Bibot. sino ni Bibot. Bibot Mirasol. Si Mayor Estrao layo pagit Layo sa Lubaan. pagid. So So kung mapadala sila dapat Biyernes pa lang. Oo. Dapat subong pa lang. Calling Mayor Bing. Liw lang ko dahil sa lechon. Baka. Lechon niya, baboy na lang. Tapos ito lang tinapay. Kita ka na. Standby na sa mga balita nasyonal.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginrekomendar sang Department of Education ang progresibo nga expansion sang face-to-face classes sa mga lugar ngayara sa Alert Level 1 kag 2. Ginpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga ang expansion sang face-to-face classes ang mag-umpisa sa una nga semana sa Pebrero. Pagklaro sini nga ila ginakonsiderar ang anuman nga panugyan gikan sa Department of Health, local government units anuman sa Department of Justice. Ginrekomendar sang Tiglikom nga ang mga bakunado nga manunod gid lamang kag non-teaching personnel ang pagatugutan nga makigbahin sa face-to-face classes. Duha pa ni Briones, mas maayo kung lunsay bakunado man nga mga estudyante ang makigbahin sa limited face-to-face classes. Wala nagapamatok si Presidente Rodrigo Duterte sa ginadusong expansions ng face-to-face classes sa mga lugar nga halog ang COVID-19 restrictions. Ginaduso ni Education Secretary Leonor Briones sa Presidente expansions ng in-person classes sa mga lugar nga napaydalom sa Alert Level 1 kag 2 umpisa Pebrero. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, acting spokesman sa Presidente, ang DepEd kag DOH sa gihapon ang mga mag-assess sa expansion sa face-to-face classes amuman ang nanguna sa pilot implementation sa sininga programa. Base sa proposal sa DepEd, kinahanglan nga suportado sa LGU, ginikanan kay iban pa nga stakeholders ang pagpatuman sa expanded face-to-face classes. Ginpahayag naman ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman nga underreported ang kadamuon sang COVID-19 cases sa Pilipinas sa piya ka mataas ang kadamuon sang kaso sa kada adlaw. Sa congressional briefing, ginpamangkot ni Marikina Representative Stella Kimbo ang DOH kung ba understated ang COVID-19 cases sa pungsod. Ginehemplo ni Kimbo nga sa ila pamilya nga ano man nagpositibo sa COVID-19 apang duha lamang ang na-validate pagi sa RT-PCR test. Ginpahayag ni De Guzman, underreported ang COVID cases bangod sa pila ka marason. Lakip na kung hindi mag-usar sang RT-PCR test o kung hindi antigen bangod wala ini malakip sa datos. Duha man ni De Guzman, may mga asymptomatic man nga wala nakahibalo nga infected na sila sa virus rason nga hindi sila malakip sa total confirmed cases. Nagapabilin ang panindugan sa DOH nga pagsaka sang COVID cases karon nga bulan ang bangod sa Omicron variant kag ang halog na nga paghulag sang tao. Ginkompirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nagpositibo sa COVID-19 ang 300 ka empleyado sa Department of Health kag malapit 400 ang ginpaydalom sa quarantine. Suno kay Verriere, madamo ang gina-quarantine rason nga manubo ang workforce sa ahensya apang ginatinguan nga matapos ang mga obligasyon. Dugang pa ni Verriere, hindi man apektado ang operasyon sa DOH tungod ang kada unit nagapatuman sa skeleton workforce. Samtang ginpahayag ni Verriere nga may pila na sa ilang mga personnel ang nagbalik sa trabaho bangod sa bag-o nga pulisa sa diin, ginpalipot na ang quarantine kag isolation para sa fully vaccinated healthcare workers nga natapikan o kung may exposure sa COVID-19. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal o kung balita nasyonal, ginapahayag naman ni Vice President Leni Robredo nga ang opisina ang bukas sa pag-partner sa mga lokal nga gobyerno sa guwasang Metro Manila nga nag-eksperyensya sang surge sa kaso sang COVID-19 na gud matap na ang paglaptas sang balatian o kung virus sa ila probinsya pagi sa nagkalain-lain nga mga inisyatibo. Suno kay Robredo, ang Office of the Vice President ang nakabato na sa mga request halin sa nagkalain-lain nga LGUs nga dalon ng swab cab, Vaccine Express kag bayanihan e-konsulta sa ila sinitag sa kamalugar. Ang iban suno sa Vice Presidente ang may request halin sa mga LGU sa Mindanao para nga mabadala dito ang swab cab kag Vaccine Express. May mga pangabayman nga mayara sang pareho sang bayanihan i-konsulta sa ilang mga lugar kay maghatag man sang COVID-19 care kits. Ang Office of the Vice President Swab Cab ang naghatag sang libre nga COVID-19 antigen test sa latanan nga gusto mahibaluan kung sila ang nalatnan sa among coronavirus.
Kung sila ang nagpositibo, ginatagan sila sang OVP, sang COVID-19 care kit, kag dalon sila sa isolation facility. Nagapati si Robredo nga ang publiko ang dapat mahatagan sang libre nga COVID-19 testing agon matap na ang paglapta sang balatian. Ang Vaccine Express naman ang nagatanyag sang libre nga bakuna kontra COVID-19. Nagahatag man ni sang insentibo pareho sang bugas, relief packages kag mga health kit agon mainganyo ang mga tao nga magpabakuna. Ang bayanihan i-konsulta ang libre nga teleconsultation sang Office of the Vice President. Sunod kay Robredo sa isa kasulat ginpakayon na sang iya opisina sa Commission on Elections nga panugutan sila nga padayunon ang programa sini kontra COVID-19 bisan nagsugod na ang opisyal nga panahon sang kampanya kung magasugod na ini sa ika-8 sang Pebrero. Nagakahangawa sa karon ang Independent Research Group nga OCTA angot sa nagataas nga kaso sa COVID-19 sa pila ka lugar sa Pilipinas. Suro kay OCTA Research Fellow Dr. Guido David, sa pihak na nagahinay ang growth rate sa Metro Manila, ang kaso sa karon nagataas na sa ibang lugar sa pungsod, partikular na ang sa Baguio City, Cebu City, Lapu-Lapu, kag Angeles City nga na-record sa single-day record highs sa bagong nga mga kaso. Base sa datos ng Department of Health, ginpahayag ni David nga 4 ka highly urbanized cities ang naka-record sa mataas nga bagong kaso sa Enero 17. Tungod sinigin panugyan ni David sa publiko nga hindi magkampante kay ipabilin nga magsunod sa minimum health protocols. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit Sige. Si Erla Vega, good morning man. Si Migota Edwin Pineda, mayang aga. Mangkot di Saxon Dorso, kita mo yung message. Sino? Si- Sir Edwin Pineda. Ano siling niya? Boy, Migo, abi ano Mayo sa birthday mo man? Uy, Oy. nga wala mo ko ginpamangkot ko anong Mayo sa birthday ko. Ikaw gidya pa mangkoton. Charot. Anong Mayo ko na sa birthday mo, Action Boy? Ikaw guro pa mangkoton sina. Ako ang i-PM mo kaya ako yung spokesperson. Ako i-PM mo sir kaya ako yung spokesperson na Action Boy Duran. Official nga spokesperson. Romela Ay, kalay. Ocalinas, kay Francisco Cono kag Joel Segundino sa Cityville, Fortune Town. Good morning. Diding Alojamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Kag kay Miraflor Marco Lagrimas from Ibi Magalona. Joshua Bia, nagamonitor sila ni Thalia, Joy, kag Tantan. Ginatamayan niya man si kumari niya Vanessa Mayo, kag kumari niya Jinky Dialagdon. Kagawad M. Saboso, good morning, dira sa imo.
kanami ko na sang bayo mo, kumari Jo Dorel, siling ni Bia Jonathan. Yes, thank you, paring Bia. Ay mo, Hatag ay ni Ma'am Nonsky magbanwag. Ay mo, man na si Christmas Joy. gift yan isakon. Bakli man si Joy. Bakli man na si... Kaga, abangan mo sa Friday man. Kaya hatag naman ni Ma'am Van yung bayo akong susukon. Natagi man ko, pre. Para susukon ko. Para susukon ko naman pagka Oo, Saturday. correct. Oo. Ay, Kaya kalay. sa bala, kung gusto mo nga magnami, pag inaniyan na suksok, tagaan mo siya. Kaya salamat sa sandal ni Action Boy. Ginatag ni Action Boy, mga ka-action. So, suksok ko siya subok. Yung pasayod ko gidya. Oh, super nice. In-order ko pa na sa layo pa. Liliw Laguna, pa rin siya bala. Liliw. Okay. Ano lugar ang Liliw? Gali sa lugar Na siya sa Laguna. Okay. Perfect. Nga nagapangimo sang muna. Sandals. Sige. Basta, kuwan lang angayan ka lang yan. Sige lang kayo ma-restock ta son sa Doral Sea from Lilio na. Hindi na pang Marikina. Para mas bakon. Para magbakal ka. Di ba? Kaya nagbakal ka ni Gani. Tapos ako, hindi kayo magbakal. Kay Jan Lastiere, musta amigo? Dugay na kami kita na sa amigo. Upod na mo kami hindi upda na sa una. Upda na kami sa una, I think sa Toastmasters Club. May ano kakagi yung Toastmasters. Toastmaster? May kakagi Toastmasters doors. Wala. Ano na siya? Ang Toastmasters Club, amo na siya ang club nga daw ginadaw ka kon ka blado. Nag-toast ka mo? Ay ko nag-toast ka mo. Naka-train ka na bla sang public speaking. Speaking? Gili. Sa Dinadrius Bacolod? Sa Bacolod na rin na di sa una sa bago mayara kami. Pero Dres Bacolod damo na ang butang Toastmasters Club. Namin na bala gusto ko na Action Boy kaya para mangin confident kapag no sa damo na da hasta mga kwan lang, hasta mga jokes na sa mga kwan aran na daya. tud ka. Diyan bala ko may kumari na di sa Bacolod kay ano ta na. Ang dumduman ko na sa Painanta. ang dumduman ko na sa una ang pag-start na sang pag-start mo ginada nga imo nga public speaking, gid introduce yourself. Hindi ni ordinaryo nga pag-introduce na sa self mo imo Hindi lang pag sila nga my name no, is yung imo kagin dede sang Sa imo nga kagalingon. may gid the speech gid siya introducing yourself. Amo na sang pinaka-start na dumduman ko. Tapos gina-critic ka na. Gina-critic ka na sang may ang mga upod mo gina-critic ka na nila. So ang mga flaws mo da, mga So diferensya mo. year ano ka nag-join sina? Dugay na. Mga ara pa kuya sa mga siguro ari ko sa mga before pa sang 2000. Before dugay-dugay nagigaling. Oo. So 5 years Dason old may pa mga lang Dason may mga contest na siya, national, international. amo pa gina. So na may nag-champion na din international si lipat siya nga lang si Joy. Joy ba si John ba si Bia hindi man? Hindi. Champion na international lang yato ano ganito. Kasi sa rin na mga speeches na mo. May mga basta nalipat na ko kay damo sang types ng speeches da. Kung di ka da may intra nga competition. So naga-compete man ko na diri sa local. Pero nami siya nga training ground para sa imo nga public speaking. Sa feeling sa Bacolod may ari na diguro. Ari na di may Toastmasters Club. Damo na di Toastmasters Club. I don't know kung kanta sila active ba. Pero damo na di club eh. Kaya club na siya mo. Mula na yung inyo, brada, ma-meet ka muna, may mga speech ka muna ina-preparar. So for free siya gali? Wala siya bayad? or Hindi. May monthly dues na siya. may monthly due. Dasunti, ang mga sa inyo na nga mag-meet ka muna. Usually mga hotel ga-meet. May klastuhan ka man. Amo da parang eskwela ka. Eskwela ka. Namin na siya. Ang namin da kay ang imo nga mga colleague, amo man ang naga-critic sa imo. Sige. Nang mga mo na, madula na siya sa sige nga practice. Sige, practice. Okay? So standby na kami sa tundugang nga mga balita.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, Balita International, ginilisa na sa Indonesia ang ila capital city nga karon amo na ang Kalimantan gikan sa Jakarta. Makita ang Kalimantan sa isa ka jungle covered sa nisidlangan niya bahin sang Borneo Island. Ang nasambit nga tikang ang ginaprubahan sa mga mamalidha bangod sa nagadamo na nagapuyo sa Jakarta. Kanangin political center na ini, rason nga nagdesisyon sila nga magpangita sang bag-o nga city capital. Ginbase sa mamamalidha sa pila ka konsiderasyon, ang pagsaylo sang capital city kang isang regional advantage kay kaayo sa mga tawo. Sadto pang 2019 sang ginanunsyo ni President Joko Widodo ang plano nila nga makahimo sang bag-o nga capital city. Mag-import naman ang Pilipinas sang 60,000 ka metrika toneladas sang magagmay nga pelagic fish agud ma-offset ang posible deficit sa supply. Ang pungsod karon nga makatubang sa potensyal nga 119,000 metric tons nga deficit o kung kakulang sang pelagic fish sa sining nga quarter. Ini ang data gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Suno sa kay Agriculture Secretary William Dar nga ang Bagyo Odette nga pinakabaskog nga bagyo sang 2021 nga naglaslas sa Central kay Southern Philippines sa naligid nga bulan, nagresulta ini sang kapin sa 3.97 bilyones pesos nga balor sang kalitan sa fishing sector. Kag nagresulta ini sang gina-question na karon ang production capacity. Na notaran man ni Dar ang mataas nga presyo sang isda kag mahimo ini mag-accelerate sang inflation. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 43 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 7 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 59 centimos. Kag sa aton nga balita, entertainment, ginkansela ni Celine Dion ang iyang show sa North America bungod sa problema sa iyang kaing lawas. Sa iyang Twitter, ginpahag sini nga naglawom siya nga dalay na nga mag-ayo apang ginabisuan siya sa iyang doktor nga magpahuway anay. Naguntat ang show niya sa tong pandemic kag inyang nadayon sa tong Nobyembre 2021 sa Las Vegas. Pagabot naman sa Oktubre, nakanselar ini matapos nga o kung Disyembre, nakanselar ini matapos maka-eksperyensya sing muscle spasm. Umpisa sa nga o kung laom ang Quebec superstar nga madayon na ang nasamit nga concert pag-abot sa bulan sang Marso. Anong balatian niya? Ang siya balato. Autoimmune, pareho sa kay Chris Aquino. Andun no kung pareho sila, pero ganiwang siya, ganiwang. Mo sa kay Chris, no? Okay. Balita sa sports, ginaprubahan sa Philippine Sports Commission ang pagwa sang 3.3 milyones pesos para sa mga pasakop sa Beijing Winter Olympics nga magasugod na sa Pebrero 4. Ginkumpirma ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino nga amo ang nag-request ng pondo. Si Filipino-American alpine skier Asa Miller ang nag-isanon nga player sa pungsod nga magapasakop sa amo nga torneo. Mangin kaupo diri ang chef de mission nga si Bonitza Floro, Philippine Ski and Snowboard Federation President Jim Palomar Apilar, COVID-19 liaison officer Nikki Cheng, athlete ka administrative officer Dave Carter, Athlete Welfare Officer Jobert Yu kag coach sini nga si Will Gregorak. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ating mga action, happy Wednesday! Happy Wednesday! Good morning dira kay Baby Gregorio Yulo, kay Jana Costa, kay Jean Buerom. Good morning, Mari Jean! Kag happy birthday anay ha. Greet ko lang birthday lang akon nga favorite daughter that I never had. Sakto na. Ikaw pa My yan. favorite daughter that I never had. Si Bibi. Bibi. Gandang hari. Sorry. Sabi ko si Bibi. Si Bibi. Masculino. Yulo Masculino. Happy birthday. Yes. Happy Joanna birthday, Marie Bibi. Joanna Marie. Joanna Marie Masculino. So today, Yes, today. Sabi ko kahapon. Imo ya kahapon. So happy lang. birthday gid Happy Kaya birthday. Inday Bibi. Inday na Bibi pa. Ang wish ko lang sa imo is stop pasaway na. Stop pasaway. Grabe yung wish mo siya. Hindi hirapang birthday celebrator. Pwede no. Sa lawa yung gid kay Bibi. Buot bata na. Buot na siya.
bago lang siya nagkuha sa board examination sa MedTech. Medtech. So, wish ko Medical lang na technology. makapasar ka. Yes. Dako na nga birthday gift, actually. Kung pagkita ni mag-doctor, pagkita siya bala. Oo, para gini akong buot sang Ginoo. Kagaya ang iyaman nga pag pursige. Yes. Makuha happy ya gina. birthday. Sige, happy birthday. Kaga 3 days to go na lang until ang birthday ni Action Boy. Countdown naman na sa birthday mo ya. Countdown Dapat may yun countdown kita. Hindi ko yung magbalo si mo. Tatanaw ko sa samtang nagalapit ang birthday ko, doon nagalain ng chimpo. Ay, ka naman. Ma-out of town ka pa naman. Mapa-ano ka pa naman. Mapa-sipalay. Yes. Sipalay. Layo gitu ah. Layo ako. Sige, sige, kaya mga lasamat ka malaka gamala. Good morning, Mandira. Sige. Sige, so diri kita sa aton balita, Special Action Boy. Ay, good morning kay Miss Cory Vidaha. Dira sa may hinigaran kay naga-monitor siya sa aton via radio. Yes, good morning. Kay Bab, sang last Saturday lang ko nung nagbalik ang kuryente sa ila. Doon ka mo na bala. At least ara na, ha? Ara Yeah. na. So, sige. In action ba itong balita special, mga malain nga epekto sa lawas ang pagdala sang cellphone sa CR. Gadala ka cellphone sa CR? Hey! Good. Renz! Si Renz na. Ano Ari, ba, Renz, inyo pamati, TikTok na? Renz. Ah. May naka-on tong radyo nyo sa inyo or basi tulog po siya, hindi magyapang kabati. Toto siya ho, nagakwan. Naga? Toto siya, may ginapobra. May ginapaubra. Ara siya, aga pa sa kayo na nagbugtaw. Kabalo na ako sa ginapaubra. Lain pagidya. Alay yung pagidya. Oo, lain pagidya. Sige. So, in Action Boy, may abi nyo, mayo na yung epekto sa inyo. Kaya ibang ginadala na nila cellphone, kaya para samtang kapaligo sila or doing their business nagpamati sila music or nagalantaw YouTube. Oh, correct. Ako nagampang. Ako nagahampang, especially ML da. Oo, nano. Sige. So, una Action Boy, kung magdala, sunod sa Queen University of London, Action Boy, kay Dr. Ron Cutler, kung magdala ka kuno sang cellphone sa CR, may nagaluntad yung ginatawag nga transfer of viruses, kag fecal contamination. So, hindi ta na pagilungguhon ko ano Hindi para, na, or iligay nun ko ano hindi para, na. ang fecal na. Kaya ang kamot ko, Action Boy, kag ginagamit mo sa iyong cellphone, Amo man ang gamot. yes, sa iyong mga business dira. kita mo. So, amo na Action Boy, hindi siya mayo. Alam mo ang cellphone mo ang gamiton mo. Ay, galay. Gamiton mo sa pagkuhit sa mga kulutin. Sa mga kulutihon. So, Sa mga amo na- kuluhiton. Kalain. So, amo na, hindi rin ipagpadugayon, papaliputon talaga. So, amo na siya, Action Boy. May nagalunta na ginatawag nga transfer viruses, kag amo to, fecal Yes. contamination. Correct. Contamination. Amo siya Ikaw dapat mo na, ano ka, send mo na kay Kwan. Kay Renz. Kay Renz, Sige, oo. send ko karon. So, So, ang... ni sa amigo te Edwin na niya, ara nanda kay Dorel Meg. Uy, kalay. Kalahain Check mo. check na power. Sige. Salamat ko. Aha. So, ang ika-duwa Action Boy, may warm temperature na kuno ang gadgets Action Boy or imo dira nga cellphone nga nagahatag sang warm environment para sa mga bakterya. Nga mahimo magtiner o kung maglawig sang duha kadlaw ha. Sa imo cellphone. Sa imo dira nga CR. CR? Sa imo dira nga Okay. CR. Te, imagine, hindi lang bala ikaw ang gagamit, sinamay tani kung dra ka lang sa imo nga room. Te, paano ko imo dra bilog nga family. Pag bilog ang neighborhood. Oh, kaya ba? Pati neighborhood. Kasi may mga neighbors And mo. countrymen. Ha? Kasi lang ang neighbors mo na Meg, paggamit na CRB. Maray, pwede na kapagamit CR anay. Ay, kalain. Hindi, bilog ang neighborhood. So, amo na Kagi siya. ka nga ang CR sa una ninyo, sagwa sa inyo balata to sa... Asagwa sa Ano sa mga. daya, mayara kami nakatutuya sa kwan. Gani, no? Tutoy sa punta. Balik siya. Plus na separate. Sa una, magin pa na mga balay sa una, no? Kasi separate wala yan, son ginaimuan, ang kwan ginatabunan ng isang sako, blaya. Ay, sako, pag idya. Atupan, oo. Tapos wala pag idya atop, pag idya para daw. Parang ito free lang yan. Kala isang free radicals. Ay, free radicals. Free radicals, man. So, amo na siya para free sa kung ano man tayo, mga scammerloo. Pero subong niya, kalabanan niya, ara Ara, nagsusulod sa sulod mga sang balay. So, amo na Action Boy ha, tingala ka guro nga ginasipon ka or ubo ka dra or ano man na posible ang Nagalay palain sa bakterya matchag mo na. kahit tungod na galiya sa pagdala sa cellphone sang kung sino man nagdala sa Amo cellphone na sa inyo guro ka ano. Ako hindi ko niya kasaho. Muna guro kita si... hindi ka saho yan? Nga magdala sang Amo na cellphone. gito ko sa balay. Oo. Kaya ang cellphone daw ay galing sa kamot. Na. Bisan din makadtuya. Kung isa may sugo ka na, may obras lang. Cellphone naras kamot. Ito na, kaya. kabudlay yung isa na namin ko bala. Ito kabudlay kaya ang cellphone naras kamot.
Ano lang, cellphone Hindi lang. makaobrang isa kamot. Kisa ginaipit pa sa ilok. Ako na kung pwede lang tali Kamo nga. para blog oo. ko hugas pinggan. Ako tali kung pwede lang nga, hindi lang ya importante ng cellphone. Tamaran kayo obra bitbit. Gani man. Galing Ikaw bugat nga ka daan. importante galing sa cellphone mo, no? Importante. So una sa chimpo namon sa una duway man na yung cellphone na. Oh, galing kay gapadasig sa communication action boy bo. Subong gani labi na kung may mga balay nga mga bisan ano lang ba type Ordinary bungalow lang. type or ano lang nga balay nga second floor nga gina-text pang mahaw na ta. Na. Gina-chat ka o na ta. Oo, kao So na ta. una kao na ta. Gamo na mga Oo, parents. na. Subong Subong yung nga gina-chat gina-text. na lang. So, gina-chat. Kao na ta. No, di ba? Do ka although gapadasig siya sa communication, pero kisa do palayo man siya Nagkapalayo na. sa, Maway na sa mo social. relationship. Distancing. Social. Maway na mo social connection. Oo. Banding nan. Kay kadagiho i-text na lang. Correct? Sige. Ano? Maway hindi buot si Dennis mo. Oo. Siling ko gid-dance. Last action boy, ang ining pagdala mo gid isang cellphone sa CR, nagapadugay sa pagtiner mo pag ini sa CR. Kag it Correct. makes you tamaran kuno do ginatamad ka kaga palang luya. Ay na. Siyempre, kinaunay ka ng daguro. Ay, hindi ko rin nakasaho mo magdala cellphone sa CR. Ay, kaya, Hindi ko nakasaho. Bisa ng pamisik-misik pa dahil hindi doon nagalungan ko. Gusto ko yung kapaligo. Ko yung ngalinong. Yeah. Paligo nga linong. Pagpaligo ka Ano lindo. paligo nga linong? Ginawa mo lang ginagurong tubig. Ginawa is. Buti liyo paligo. Kaya di video kon ga-concentrate. Actually, ginawa mo na. Ga-focus kagigligaya. Oo, ga-focus. Sa imo Dapat pagpaligo. doon tayo man doon mag-meditate. Yes, meditate. Sa pagpaligo. So naga-focus kagigya ko mga paligo. Agali so gusto mo malinong ang palibot. So hindi ko gusto yung gakagakod na isang music. Although I love music, pero ang music may right time. May right time and sa right place. right place. Ano ni, okay man lang ako hindi keypad. Ang ano dance? Ang ano na siya, dance. Ano oras din sa makadto? Sino? Si Kwan. Si Kwan kalina niya, si Dennis na niya. Dennis. Hindi niya si RR. Yan ba ikaw na si Eden Bla? Si Eden Abozo. Karon pa to si Eden kay hapon niya duty. Nag-duty man siya. Duty man siya. Good morning, Bisan Dira. sa ala, charot. Good morning, da kamigo ta Alan Navales sa mga aga. Ga-invite ni sa Sano para sundor sa Kwan sa kasi inyo galing kay kasako. man Sino sa inyo. ga-invite? Si Alan Navales. Mga invite sa mga pulupamahaw. Sabi na. Sa kundin lang madri mo lang sa kundin ka dis Bacolod Usually dito na to sa Golden Field bala. At yung bala lang kami. Kaya usually may duty mga muabi. Gani. Maverick Anthony Diaz, may agaman sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Mandira. Kay Gerald Hermino, usahay cellphone namon di sa balay, may pakpak. Labi na ang kay Nanay CP. Anong pakpak? Pako, ba siguro nagalupad, kaya ginahaboy sa ila. Charot. Correct. Ginaboy guro sila. Ara ka na naman. Or ba sige, may Kita ka na sa pakpak, mga kaya ginahulam nila. Kita ka sa mga TikTok, isa ka TikTok. Sa gulp, lang masingit si nanay. TikTok ka na naman. Meron action boy. Kay maninoy mo, Michael John Season, good morning, man. Okay? Sige. Sige happy birthday lang sa tanan niya may birthday today. Yes, Kag-advance happy birthday for tomorrow. Galing kay si Kwan, galing si Bibi Bla, maskulino. Wa isa Kwan abi mo nang naka-quarantine pa siya. Halin sa may si Lilo, nagkuha board exam. So kinahanglan mag-quarantine. So naka-quarantine pa siya magpuli dire. Ilang kay after the quarantine. For quarantine. Sige. Mga ka-aksyon, inyong matiyaraton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Ubod ka Aksyon Art Tayhopo. Ang inyong naman rin news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.